Iyari mga nagapangunang ang mga balita sa siningat takna sa local news. Wala sa face-to-face nga klase sa siyudad sang Iloilo subong nga Lunes, Hulyo 21, 2025, gikan sa preschool tungtod sa senior high school lunsay sa public ug private schools. Sunod sa alkalde sa siyudad sang Iloilo ginatugyan sa diskresyon sa mga school administrators ang sabahin sang tertiary level. Samtang may mga LGUs man nga nagdeklarar nga wala sang klase sa mga adlaw, all levels ginalakipan ini sang Pavia, Uton, Tigpawan, Liganes kag San Joaquin. Pasyente nga ginpaidalom sa awake craniotomy nakagwa na sa intensive care unit. Ginkonfirmar ni Dr. Derek Ben Habines, ang lead surgeon sa pag-opera sa pasyente nga ginpaidalom sa awake craniotomy nga nakagwa na sa intensive care unit ICU sa ospital sa tung Domingo, Hulyo 20, 2025. Agyara na sa isa ka ulo. Kapin sa 10 ka oras ang ginhimo nga pag-opera sa pasyente sa tung July 17 sa Western Visayas Medical Center agud nga makuha ang tumor sa iyang utok. Pinakauna ini nga gayon nga giniwat ang awake craniotomy sa Panay. Importante sunod sa kay Dr. Habines nga bugtaw ang pasyente agud girayon nga may buruan ang epekto sa operasyon kag matungod kung may reaksyon sa rawas ng pasyente samtang ginapaidalom sa procedure. Kaupod ni Dr. Habines nga nag-opera sa pasyente sa Dr. James Mercado sa Davao Doctors Hospital, Dr. Ceres Laud nga uman ang nag-handle sa neuroanesthesia kag Dr. Paul Christian Subrevega nga isa ka neuropsychiatrist. Pulis nga nasapuan nga naginutaw sa Iloilo River ipo-autopsy. Ipo-autopsy ang bangkay sa pulis nga nasapuan nga naginutaw sa Iloilo River bisan pa nga wala sa may nakita nga pila sa lawas agud mo biruan ang kabangdanan sa iya kamatayon. Naburuan nga nasapuan sa Iloilo River sakop sang Esplanade 1, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City sang Domingo sang aga Hulyo 20, 2025. Ginkilalang pulis na si Patrolman Dandy Luis Taion, 28 anyos sa Barangay Taiwan, Baywan City, Negros Oriental kag nasain sa Regional Communications and Electronics Unit RCEU 6. Sunod kay Police Captain Val Campbell, officer in charge sa Iloilo Police Station 10 sa Mandurriao, ngayara sa barak sa Bro 6 ang service firearms sang pulis. Ang sini halos hindi masugilanon ang iya iloy nga si Emily Taion samtang sunod sa may sini nga si Dande. Ila ginalauman nga makapauli ang ilapata sang Sabado apang wala makaabot dito kang nagpadyak sila sang kabaraka. Tungod sini ilagin parakat ang asawa sang ila anak nga si Hazel padulong sa Iloilo gudi badoon ang iya kahimtangan. Sunod sa ama iuli nga nakontak ni Hazel si Dandy Luis takna na siya sang gabi sa tung Huwebes, Hulyo 18, 2025. Si Patrolman Taion ang naggraduar sa Public Safety Basic Recruit Course sa tung 2021 class Actibay. Pagkatapos sa magsulod sa pagkapulis, siya ang nadistino sa National Support Unit sa Regional Communications and Electronics Unit sa Police Regional Office 6. Sa pagkamatay ni Patrolman Taion, nawadaan sa ngamay ang iya duha ka mga anak nga 7 anyos kag 4 anyos. Kapin 24 ka pamilya apektado sa sunog nga luntad sa Muslim community sa Colase. Nagluntad ang sunog sa Muslim community sa Barangay Helandori, Colase, Antique, pasado na 7 sa gabi, Hulyo 20, 2025. Kapin sa 24 ka pamilya na apektado sa sunog nga pasado na alas 9 sa gabi na deklarar nga under control sa Colase Bureau of Fire Protection. Nakabulig sa pagpanong sa kalayo ang pagpundak sa ulan. Kinaimbestigaran pa sa Bureau of Fire Protection kung anong gintunan sa pagtuaw sa kalayo. Kabalita nasyonal, bugas bastante ang supply bisan nagapagyo kag nagabaha. Ginpasiguro naman sa Department of Agriculture nga bastante sa gyapon ang supply sa bugas bisan dako nga bahin sa Pilipinas na naigo sang pagyo kag baha. Sunod kay DA Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa, apisar nga gina-assess pa nila ang kalitan sang pagyo krising nagapati ang ahensya nga hindi ini makatugas sa kagkulang supply sang humayan kag posible pagkagaba sang humayan sa pungsod. Ginsiling sini nga bangod nakalkular na nila ang kadamon sa mga pagyo nga nagabisita sa pungsod, ilagin pa siguro nga may sa nagkakaigo ang supply sa bugas bisan pa nga magluntad ang mga pagyo ug pagbaha. Balita international, nagdangat na sa 38 patay sa nagkulog na tourist boat sa Vietnam. Nagdangat na sa 38 ka personang napatay sa nagkulog na tourist boat sa Halong Bay sa Vietnam sang Sabado, July 19, 2025. Sunod sa report, 53 ang sakay nga ginalagipan sa 48 ka turista kag 5 ka crew members. Halos Vietnamese sa pasahero, lakit ng pila ka kabataan. Nakaluwas naman ang pulo ka mga sakay. Natabong insidente sa nginali nga nagmadlo sang hangin, nagmunog ang ulan kag may mga pagpangilat nga nagluntad. Sa sports news, majority draw ang gitagatan sa Sambua sa tunga ni Pacquiao kag Barrios. Nagdangat sa majority draw ang Sambua sa tunga ni anay 8th Division World Champion Manny Pacquiao kag Mario Barrios nga giniwat sa MGM Grand Garden Arena. Isa ka judge ang naghatag sa 115-113 para kay Barrios, ang reigning WBC welterweight champion. Samtang duha kay panpapareho nga may 114-114. Puno sa aksyon ang nangin Sambua sa duha kun sa din gingamit ni Barrios ang epektibo nga jab patok sa determinado nga si Pacquiao. Ngin pakita ang
ang iyang kombinasyon kag agresyon halin sa siya tubtub sa uling round sang sampuwa. Inyo nabatian ang mga balita sa sining atak na. Maraming salamat. Tubtub sa liwan.